Pulis nga ginreklamo sa live-in partner ginapahayag nagpalupok sa service firearm sa mga nagresponde nga pulis. Ginrelieve na. Ginkilalang pulis kay Staff Sergeant June Alvarez, assigned sa Pandan Municipal Police Station sa probinsya sang Antique. Sa report sa Pandan Police, nangayos ang assistance ang Iloy sang live-in partner ni Alvarez matapos nag-away ang duwa. Ginapayag na akig ang pulis nga mahinay ang internet connection samtang nagahampang ini sang online game. Base sa report, yara man sa impluwensya sa makulubog nga ilimnon ng pulis. Ginlampusan pas ni isang bato ang windshield sang ilas sa lakyan sang intuyo sang iya live-in partner nga maghalin. Gintinguan sang nagresponde nga mga pulis nga mapakalma si Alvarez apang nagpalupok ini sang iya M16 nga service firearm. Wala man sa manaigo siya pagpalupok. Na-recover sa lugar ang isa ka basiyo sang bala. Nakapiyansa na sa gimpasaka nga illegal discharge of firearms si Alvarez. Ginrelieve na ini sa pwesto kay sa karon ginassign sa Antique Provincial Internal Affairs Office. As to the criminal charges naman sang family nga sang iya nga live-in partner kag sang family niya, as of now wala pa sila nakabalik liwat sa police station. So ang gin-file naton nga kaso is ang illegal discharge of firearms wherein ang aton nga mga kapulisan man ang nag-file sini.